Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon nga dulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami balantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Occidental, padayon ang pagdamo sa bago nga kaso sa COVID-19. Sa Bacolod, mga barangay health workers ginbakunahan sa simultaneous simulation exercises. Sa Bago City, 13.6 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa bypass operation. Sa barangay Handumanan sa Bacolod, birthday boy nga ginasuspetsuhan katapos ang robbery group gintiro patay. Kag sa tripping ni Rumeng, ato naman tultulon ining White Sand Beach Resort nga malapit lang sa highway. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, para sa nagaplano magbiyahe sining nga weekend, mangin maayo ang lakat sang panahon sa bug-os nga pungsod. Base sa weather outlook sang Pag-asa, padayon ang paghuyop sang easterlies nga magadala sang mapaang nga panahon nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Sa Bacolod City kag Negros Occidental, mangin magulugan umon ang panahon nga may dala nga pagpanaguob kag pag-ulan. Mangin mahuyang tubtub kasarangan ang huyop sang hangin sa baybayon. Apesar sa maayo nga panahon, nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga magaulualigmat sa tion nga mayara sang pagbunok sang ulan nga makatugas sang flash flood kag landslide. Sa number 9, registration para sa National ID ginsugura na sa San Carlos City. Ang City Planning and Development Office sa lokal nga panguluan ang naga-facilitate sa registration nga ginsugdan sini nga semana. Suno kay Clark Anthony Bagakay, isa sa mga supervisors ng San Carlos City Registration Center, nagsili nga may 3 katikang sa pagkuha sang National ID kag ini nagalakip sang pre-registration ang pagkuha sang biometric data kung sa diin upod na diri ang iris scan kag pagkuha sang litrato para sa data update kag pag-release na mismo sang National ID. Dugang pa niya, hindi magdubo sa 765 ka mga applicant dala na ang mga walk-in ang sarang nila makater sa kada adlaw. Pero ang mga naka-pre-register na ang hatagan sang prioridad. Kinahanglan nga magdala sang mga natungdan sang valid ID sa registration. Ang Philippine ID system sang Philippine Statistics Authority ang nagatuyo nga makaangkon sang isa pa ka ID para sa tag sa kapumuluyo sang pungsod. Lakip na ang resident alien para mas mangin mahapos ang accessibility kasubong man application for eligibility sa mga social welfare programs kag benepisyo sang gobyerno. Sa number 8, Negros Occidental Police Provincial Office, may 41 ka mga kaso sang pagpamatay. Base sa datos sang Negros Occidental Police Provincial Office as of March 15, naglabot na sa 41 ang shooting incident sa probinsya nga himo sa mga suspect nga sakay sa motorsiklo humalin sang Enero 1. Wala pa diri malakip ang pinakaulihi nga kaso sa Bago City, kung sa diin gintiro sa sulod sang iya salakyan ang isa ka negosyante sang ginapatihan motorcycle riding suspect man ang may kahimuan. Sa 41 nga kaso, 14 pa lang sa diri ang nalubad, 3 ang cleared cases kag 24 ang padayon patubtub sa karon ang investigasyon. Suno kaya Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO, yara pa man lang sa average ang kaso sa nga shooting incident pero hindi na nila luyag pa nga maglabot sa alarming ang kadamuon sini. Gani sila karon ang nagpangita na sang paagi para malikawan ang pagaluntad pa sang pagpaniro sa mga suspect na sakay sa motorsiklo. Si Donasco nagduga nga ila na gintalakay ang pagahimuon nga mga tikang kaangay na lang sang pagbutang sang dugang mga checkpoint operations kag ang pagbutang sa mga patrollers ilabi na sa mga lugar kung sa diin masami nagaluntad ang nasambit nga krimen. Sa number 7, sa La Carlota City, isa ka mangunguma ang patay bangod sa pagpanapas sa puno sa kawayan.
Patay 58 anyos nga si Eduardo sa Pitanan matapos giluthang sa Miyerkules ang aga sa Barangay San Miguel sa Lotas City. Nagapapuli na kuntani sa ilang balay ang biktima sang siya ang giluthang sang sospek nga si Aquilino Laurencio Jr. gamit ang sulpak. Sa investigasyon sa PNP, nagugat ang away sa duha matapos tapson ni sa Pitanan ang puno sang kawayan ni Laurencio sang Martes. Antes ang pagpaniro, gikumpronta pa sang sospek si Sapitanan angot sa iya sinipagpanapas sang puno. Sa nagpauli na si Sapitanan, dito na siya ginpantayan kagintiro ni Laurencio nga nagtugas ang iyang kamatayon. Naresto naman ang sospek kag kaso nga murder ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, lalaki nga nagasaulog sa iyang birthday kag bunyag sang iyang anak patay sa pagpaniro. Ang masadya kuntani nga gabi bangod sang doble nga selebrasyon ang nangin madugoon matapos ginluthang ang birthday celebrant nga si Jose Estaniel sang kagabi sa Purok Saturn sa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Si Estaniel ang nagsaulog sang iya ika-55 nga kaadlawan kadungan sang bunyag sang iya nga anak ang nagapungko lang sa gwa sang ilabalay kung sa diin na plaster ang handa upod sang 3 ka persona sang siya ang gintiro sang wala pa makilala nga mga suspetsado. Nagatalikod suno sa pulis ang biktima kagilayon lang ang pagtiro sang 3 ka persona nga naglabay sa eskinita kung sa diin nagaplastar sanday Estaniel. Suno kay Vargas, ginlagas sa mga himata sang biktima ang mga suspect. Ugaling nagpalupok sang armas ang mga suspetsado gani wala sila maabtan. 4 ka basiyo sang kag-4 ka slag sang wala pa nahibaluan nga armas ang nakuha sa crime scene. Suno kay Vargas, may nagagwa nga impormasyon nga kuno miyembro sang Ipogon Robbery Group si Estaniel. Pero ila pa ini nga ginakumpirma kusuno kay Vargas bangod sa wala man sang record sa Police Station 10 ang biktima. Sa number 5, 13.6 milyones pesos nga balor sa shabu na kuha sa buy-bust operation sa Bago City. 2 ka mga persona ang arestado sa buy-bust operation kag isa ang nakapalagyo. Lunsay street-level individual ang mga naaresto nga sanday Rodney Pidol kag Rafi Pradilla sa buy-bust operation sang Regional Drug Enforcement Unit kag Bago PNP sa Barangay Lagasan sa Bago City pasado alas 2 ang kahapon. Kapin 2 ka kilo nga shabu ang nakuha sa ilang ginabulubanta nga balor sang 13.6 milyones pesos. Ini ang inugripak pakuntani sa mga sospek sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong nga spokesperson sa Police Regional Office 6. Dugang panimalong ang 2 ka suspetsado ang ginaligar runner sa isa ka drug group nga nag-operate sa Negros Occidental. Ang ilaopod ang nagserbi bilang lookout ang nakapalagyo kag sa patigayon nga buy-bust. Detained sa Bago PNP ang 2 ka mga sospek kag kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 4, simultaneous nga simulation exercises kag roll-out sang Sinovac vaccine ang ginpatigayon sa napulo ka mga barangay sa Bacolod City. Mga health workers ang gindapatan man sang bakuna. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Isang 55 anyos nga si Maria Elena Garcia sa napulo ka mga barangay health workers sang Mansilingan nga voluntaryo nga mapabakuna kung tani kay sang aga sa simultaneous simulation exercises kag rollout sang Sinovac vaccines sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Wala sa anay ginpapadayon kay mataas ang iyang blood pressure 140/100. Ginpapungko siya, ginpainom sang tubig kag ginpakalma. Hindi magrisgo ang doctor in charge nga ipabakunahan siya. Kapag mo na bidok, ina hindi siya. Ipagawayon kita na eh. Ipagawayon mag-normal na. Okay. Suno kay Lena, wala man siya sa may ginatumar nga maintenance kag normal man lang ang iyang blood pressure. Pero, kada gani kuhaan na siya sa blood pressure, nagasaka na ini. Alam mo ko nakakulbaan, basta maghamba na kayong magkuha. Sing ko gauna, gid ko na kay doktor, wala kung sino makuha sa unin ko. Gapalpitate, gid ko. Pero gamitin ka wala. Wala man ko maintenance, sa sa una, 55 na ko yung maintenance. Kaya wala man ko, iba yung blood niya. Okay. Antes sila magpakonsulta, ginaagyan ay na nila ang bilog nga proseso, ang pagpanghugas ng kamot, pagkuha sang body temperature, paglapak sa foot bath, pagkuha sang vital signs, pagbabakuna, hasta sa waiting area. Sunod kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center,
Luyag nila nga mapraktis na nga daan ang bilog nga proseso sa pagbakuna sa mga barangay para may baluan kung ano ang mga dapat nga i-improve kag kung ano ang mga maayong nga practices sang kada barangay. Firm ang taas nato nga rating nga nabaton sa DOH sa aton readiness no nga mag-conduct sa rollout sa bakuna. Ikaduwa, gusto naton ma-develop ang confidence ug competence sang aton nga vaccination teams. No, ti ko naka-dry run ka, naka-experience ka sa actual kabalo ka na gid. Sa barangay Alihis naman, nakaplastar ang tanan. Tayo yun ang dalagan sa pagwa sulod sang tawo, kag may mga information campaign materials nga nakabutang sa palibot sang gym sang barangay. Nakaplastar sa maayo ang proseso pero kulang ang mapabakuna nga mga barangay health workers. Ang barangay nurse nga si Maricel Orola, mapakonsulta anay sa iya nga doktor kay kadamo siya sang allergies nga ginabatsyag. Allergy ko sa antibiotic. Ang mga insect bites na Oo. mga venom yung mga insect bites, nakagin ko na allergy 2 months ago, 1 month ago. Dagat classes. So, gainom lang ko steroid ko with doctor's order. Kaya di ako doktor, anytime ko lang ako. Nahangpan man ni Dr. Sorongon, gani tagaan sa anis ang ligwa nga makaistorya sa iya nga doktor. Para man na sa aton nga guidelines nga kung may allergy ka, may may special precaution and needs clearance. Oo. So ang iya gusto niya nga pag-inject sa iya, ara iya nga doktor mismo. Ang iban nga mga barangay health workers naman, ginpaatagan nga bilang frontliners, mas maayo kung tani nga makapabakuna sila, kay nagakabutang man sa risgo ang ilang nga kabuhi. Ginpatigayon ang simultaneous simulation exercises sa napulo tanan ka mga barangay, kag sa kada barangay, target nga mabakunahan ang napulo ka mga BHW. Sa Bacolod, may kapina sa karon sa 100,000 ka mga pumuluyo ang nagparehistro sa ilatag sa ka mga barangay para magpabakuna. Nagalaom ang Bacolod EOC nga sa masunod nga mga inadlaw, madugangan pagidini. Sa number 3, mga tourism officers sa probinsya ang ipaidalom sa seminar bilang pagpanghanda sa liwat nga pagbukas ng lokal nga turismo. Dako ang pagpanghangkat karon kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero dala sang pandemya. Sa sini nga tion sa nagligad nga tuig, ginsara ang mga airport kag karon sa sini nga tion amat-amat ang pagbaton sa mga turista. Suno kay Cordero, ang papel nila sa karon hindi lamang sa promotion and development kundi paglaki pagid sang pagbaton sang anuman nga mga ginapadangat sa ilang nga talatapan sang mga nagabiyahe. Pahanumdum naman ni Governor Eugenio C. Lacson nga nanging dinapit nga bisita sa duha ka adlaw nga seminar amo nga dapat magpangita sang higayon kung paano mabuksan ang turismo nga hindi naman mabutang sa alang-alang ang safety sa mga turista kag ang mga yara sa amo nga industriya. This week, last year, was the closure of our airports. We were already, the tourism officers became, what's this? We took charge of stranded tourists to let them go out. Now we are handling or validating tourists coming in. And what's the biggest challenge? There's SPAS, there's travel safe, a safe travel, and then there's the RT-PCR, which the health office takes charge of screening. 1 year into the pandemic, the number of infections continue to rise in spite of the protocols laid and our increased knowledge of the nature of the virus. The most important and urgent concern that we need to correctly and cautiously address is how to properly balance public health and economic concerns. Sa number 2, syudad sang Bacolod ang may 6 ka bago nga kaso sa COVID-19. Duha diri ang na-admit sa ospital. Base sa records ng Bacolod EOC, 6 ang bago nga kaso ng COVID-19 sa Bacolod kahapon. Mas manubo kung ikumpara sa 25 sang Miyerkules. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, kabahin sang 6 ang duha ka mga close contact sa mga nagpositibo sa virus. Duha ang admitted sa ospital bangod may ginabatsyag nga sintomas kag duha naman ang medical healthcare workers, isa ka nurse kag isa ka medtech. Posible suno kay Sorongon nga may pagsaka lang gid sang nagligad nga adlaw kag pahanumdum ini sa publiko nga hindi anay magpawala kag hindi mangin kampante. Panugyan niya, likawan gid anay ang tipon-tipon kay diri masami nagahalin ang paglatnanay sang balatian.
Pati gani mga sales sa mall ang ilaman nga ginapamonitor para masunod ang minimum health protocols. Kag ginabantayan sila, gina-implement siya sa minimum health protocol. Yung mga sales na may mga monitoring team. Ginapadala nyo ginidok para yes, maganda. Yes, nag-coordinate sila sa ato ng Emergency Operations Center. So that's why sa subong sini kung ang ato ng apilar is let's decrease social mixing. Kaya para mo, the more tao nagakilitanay nga hindi kakilalahay, the more nga nagalapta si COVID. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, nagdangat na sa 232 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental sa kahapon nga adlaw Huwebes. Istrikto na gipatuman ang pagpangita sa negative RT-PCR test result sa mga luyag magsulod sa probinsya. Samtang sa Negros Oriental naman, nagpanaog sa 90 ang active cases sa COVID-19. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa March 18 nga datos ng Provincial Incident Management Team, 232 na ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. 157 diri mga stranded individual, 42 ang domestic cases kag 26 ang mga authorized person outside residence. Sa March 17 nga datos, 193 ang active cases. Paathag ni Attorney Rayfrando Diaz, Provincial Administrator, ang pagsaka resulta sa mga nagpinauli nga voluntaryo nagpaswab sa probinsya. Tungod nga sang Sabado lamang ginpapanaog ang executive order nga naghihinyo sang negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa Negros Occidental, ginhatagan anay sang konsiderasyon ang mga yadtong nakabook na sang ilang nga tickets kag naalang-alang sa pagkuha sang negative RT-PCR test result. Pero sang Huwebes, strict na nga ginpatuman sang probinsya ang paghinyo sang negative RT-PCR test result sa tanan nga nagasulod sa Negros Occidental. Ari mi sila sa sa silay. Puno subong nga aton silay kay damo nagpa-voluntary swab and quarantine. So we are still thankful nga may ara man diligence ang aton nga mga manupuli nga mga kasimanwa. Sila na mismo yan nag-submitter na lang yan nga magpa-quarantine. Samtang wala pa sa gihapon na finalize ang ginahinyo sang Valle Car Transit nga liwat nga pagbalik sang biyahe sa mga ruta sa gwa sang probinsya. Depende naman sa mangindalagan sang sitwasyon ang pagdugang sang flights. So hindi ta na mapagustuhan. Ang aton nga airlines okay gani nga do calculated la na yung flights nila. Basta masustenir talang bala, no? Sa Negros Oriental naman, nagpanaog sa 90 ang active COVID-19 cases matapos makarecord sa 18 ka bag-o nga recoveries. 55 ang recorded deaths sa probinsya o kun malapit sa 3% sang total number of cases. Sa 90 ka active cases sa karon, ang Dumaguete City ang sa gihapon nagapanguna. 18 ka kaso. Nagapangduha ang Gihulngan nga may 13 ka active cases, kag ikatlo ang Sibulan nga may napulo ka kaso. Ang iba nga mga LGU ang may single-digit case na lang karon, kag 8 ka LGU ang wala na sang reported COVID-19 cases. Weekend na naman buwas, nakaplano na bala kamo sa inyong kaladtuan. May nagtultulan naman ang tripping ni Rumi nga isa ka white sand beach resort sa Escalante City, nga yara lang sa barangay Alimango. Hindi mo na kinahanglan pa magsakay sa bangka o kung nagbiyahe sang inoras para malabot ini. Gikan sa proper sang Escalante City, pilalang ka minutos malabot na ini kung subayon mo ang dalan padulong sa barangay Old Poblacion. Ini ginatawag nila nga Marino del Norte Resort and Hotel. Puti ang balas, kag malapit lang sa popular nga sandbar sa syudad. Ano ba lang pwede mahimo diri? Ini buwas, aton nga tukibon sa tripping ni Ruming 10 AM sa Facebook ag YouTube channel sang Digicast Negros kag sa Kekat channel sa Kabangkalan, Himam Island kag Ilog. Barb, ang namin naman sa iya sa kay Marino del Norte, kay usually mga baka White Sand Beach Resort, pinoras nga biyahe, masakay ka bangka, ara siya, lapit na siya sa highway. Bali natural gid nga white sand min. Oh, Barb, dun nga puti-puti nga sa Boracay nga puti, pero brown siya nga white, masilakan siya sa kadlaw ga pugati gid siya. Ay, okay. Sige, tanaw ko na buwas ko. Ano pa gid ang sara nga mahimo sa sila nga Bantayan buwas sa tripping ni Raming. Pati kada mo Barb, namin ko
may hotel, may restaurant. Nabla kung gadali ka, gusto nyo maglakad, biyahe ta, di ka na mabulibog, anong suda, anong dalal unta. Lakat ka lang, dalal, pamilya mo, ara, ano tutunan? Yung Escalante, which sa... Kada mo galibar, bago wala ko ka-discover actually. Okay. Nalingaw, gid ko to sang nagligad gadaan sang... Doon. Oo. Kagabay ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!